Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag sumumbati ang kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod City gideklarar nga insurgency free. Malino nga barangay elections ginapasalig sa otoridad. Dugang pagid ng mga baboy sa Negros Occidental ginreport nga nagkalamatay. Napuno ka mga balay sa Kabangkalan City, ginguba sa Buhawi. Pagbaliya ang pagpagwa sa baboy sa isa ka barangay sa Bago City, wala na ginapahanugutan. Kag sa good vibes, isla nga may matahom nga sandbar sa tripping ni Rubing, kag kilalahon nato ng pila sa mga rescuers ng DRRMO sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ITCZ ang nagadalasang pag-ulan. LPA sa Guasong Philippine Area of Responsibility ang ginamonitor. Padayon karon ang pag-ulan sa siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ini ang dalasang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ sa bahin sang Mindanao. Sunod sa pag-asa, ang paggiho sang ITCZ amo ang nagadalasang pag-ulan sa probinsya. Isa man ka low pressure area sa sulod sang ITCZ ang gina-monitor karon sang pag-asa. Yara pa sa 2,235 kilometers east sang Southern Mindanao ang LPA. Kag posible, ini nga magasulod sa PAR sa masunod nga semana. May posibilidad man ini nga mangin isa ka bagyo sunod sa pag-asa. Sa number 9, 80 ka mga negrense ang posible mangin full scholar sa probinsya sa Mapua Malayan Digital College. LGU sa Sipalay kag Victorias nagatanyag man sang scholarship sa ilang mga estudyante pati na sa mga empleyado sa City Hall. Yaring report. Sa ikaduha ka tuig sa Mapua Malayan Digital College sa Negros Occidental, 80 na naman ka mga negrense ang mahimo matagaan sang full scholarship sa sulod sang 4 ka tuig. Inigin anunsyo sa mga opisyal sang eskwelahan. Sa nagligad nga tuig, isa ka gatos ka mga estudyante ang nangin Avance Negrense Scholar, kag subong nga tuig, 80 ang magadugang. Ini pinaagi sa partnership sang probinsya sa MMDC. 25 naman ka mga scholars para sa Victoria City, mga estudyante kag city employees kag 15 sa Sipalay City. So they just have to visit the website, our website, www.mmdc.mcl.edu.ph. They click the apply now button. Then dun sa application form po namin, they just have to choose the scholarship that they want. Okay. From there, our admissions team will go through the application process. I-interviewin sila, they have to fill up some surveys, kasi the government would like to make sure that they are really serious about their college because the government is paying for their entire college education. Wala silang ilalabas kahit piso. Pinasahi ang pamaagi sa pagtudo sa MMDC. 7.5 hours a week ang klase kada Lunes kag Martes, kag hindi quiz o kon exams ang ginahatag sa mga estudyante. Ginatagaan sila sa case study o kon problema nga ila solusyonan pinaagi sa theories nga ila natunan sa pag-eskwela. Flexible ang schedule, gani mga 70% sa ilang mga estudyante, working students, wala man sang age limit para sa mga estudyante. The opportunities there, we designed it. They should not be spending too much time. They can still work at the same time they can study. We are making it very, very flexible because that's the major issue of many people who are working. How can still squeeze time for studies? And in our case, we understand that and we design our program to accommodate our working students. Mayara sila sang hub sa Ayala Malls Capital Central kung saan pwede mag-meet ang mga estudyante. Bachelor of Science in Business Administration kag Information Technology ang mga kurso nga ginatanyag sang eskwelahan. Para maka-apply for scholarship, yara ang application form sa ilang website. Sa number 8, 101.63% sa target ng mga kabataan nga mabakunahan sa measles rubella ang nalambot na sa siyudad sang Himamaylan.
Sa datos ng Provincial Health Office as of May 18, 9,681 na ka mga kabataan ang tigay na bakunahan sa Himamaylan. Ang target, 9,526 ka mga kabataan. Ang banwas ng Murcia kag Silay City ang may masobra sa 90% nga accomplishment. Sa kabilugan, 79.29% sa target ang tigayon nga nalambot sa probinsya. O kung 167,594 na ka mga kabataan ang nabakunahan. Ini ang pinakamataas naman sa bilog ng Western Visayas. Samtang nagdangat sa 202 ang active COVID cases sa Negros Occidental sa May 18 nga report sa Provincial Incident Management Team. 15 ang gin-report nga new cases. Sa number 7, tanan ka mga persona ang nag-graduate sa Anti-Illegal Drugs Rehabilitation Program sa siyudad sa Bacolod. Matapos ang isa ka bulan nga nagpaidalom sa Anti-Illegal Drug Rehabilitation Program, nag-graduate na ang 21 ka mga kalalakian nga napaidalom man sa plea bargaining agreement. Kabahin sila sa second batch sa mga wards sa City Anti-Drug Abuse Council halin sa Balay Silangan Reformation Center. Sunod sa ka-Executive Assistant Retired General Primitivo Tabuhara, pila sa mga graduates ang gikan sa mga barangay nga nag-apply para sa Barangay Drug Clearing Program. Sa Hulyo, 5 ka mga barangay ang ginapaabot ideklarar nga drug cleared sa syudad. Hindi na siya maklear kung may ara nga mga nabilin pa nga person so use drugs kag mga poser kag iban pa nga mga involved sa drugs. Okay. Hindi man ta pwedeng pa-reporto na naton to mga involved sa listahan nga ara sa watch list para lang mag-attendance kundi ginatagahan gi sila sa intervention nga natawag. Sa number 6, kawatan sang kable sa Barangay Singkang Airport, arestado. Bacolod PNP nagapaandam na sa mga junk shop batok sa mga kinawatan nga kable. Isa naman ka kawatan sang kable na aresto kahapon sang kaagahon sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ang ginaresto amo si Neil Celestre. Sunod sa PNP, nakitaan sa akto si Celestre nga nagapang-utod sang kable sang Globe. 13,000 pesos ang balor sang iya ginkawat nga kable nga na-recover sang kapulisan. Siya ang detained sa Police Station 8. Damlag pa nakigsapol ng Bacolod City Police Office upod sa syudad sa mga telecommunications company. Natalana naman nga makigsapol ang BCPO sa mga tag-iya sang junk shop. Iya ginpaandaman ang mga tag-iya sang junk shop nga mahimo sila makasuhan kung ila man baklon ang mga kinawatan nga kable. Ila ginapangayo ang ila siniko operasyon agud mauntat na ang kinabatay sang kable sa syudad. Sa number 5, mga drivers ug operators ginapandaman batok sa peke nga mga dokumento sa pagkuha sa extension sa Provisional Authority sa LTFRB. Gisiling ni June Asi, Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Super at Operators Negros o Stone nga may pila ka mga applications para sa Extended Provisional Authority ang ginausisa karon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office matapos may isa ka franchise permit nga natalupangdan nga ginpeke. Sunod sa katapos sa natukod nga Technical Working Group sa Bacolod LGU. Wala nag-agi sa ila mga dokumento kag wala ini sang endorsement halin sa syudad. Gani nagapaandam sila sa pila ka mga driver operators nga hindi basta isalig ang ilang mga applications para sa extended PA sa mga traditional jeepney. Ang grupo sa Stone kag Federation of Bacolod City Drivers Association ang nagsugod na proseso sa extended PA agud nga makapadayon sila sa pagbiyahe tubtob Disyembre 31. Luwa sa ila, may pila man ka mga transport group ang nagproseso sa application nga wala sang endorsement gikan sa syudad. Ang tanan nagakuan gina sila endorsement galing kiti sang ulihin nga pag-abot sang bagong MC daw may ato to yang isa to may grupo to nga ining wala na siya gapati sa syudad sa Bacolod. Kita yan no, sa kami sa transport way kami idea kung ano man ang ila nga i-submit. Sigurado na lang nila nga ang ila gina-submit ining insakto nga papilis kay pag-abot sa LTFRB hindi man nagyapon pagpatunon kung pigi ina sa nga papilis. Sa number 4,
Napulo ka mga balay sa syudad sang Kabankalan ang naguba bangod sang buhawi. Naglabot sa napulo ka mga balay ang nagkalaguba bangod sang buhawi nga naglabay kahapon sa barangay Bantayan sa Kabankalan City. Sunod sa DRRMO sang syudad, 3 sa napulo ka balay ang totally destroyed, samtang 7 naman ang partially damaged. Ang buhawi ang suno sa DRRMO naglawig sang 1 ka minuto. Ini ang nag-igo sa purok upper kag lower baras pati na sa kalubihan. Wala man suno sa DRRMO sang may na report nga nasamaran bangod sang buhawi. Sa number 3, wala na ginapahanugutan nga makagwa ang mga baboy sa barangay Sagasa sa Baguio City. Inibilang tikang sa natabo nga pagkapatay sa mga baboy sa amo nga barangay. Sunod sa kay punong barangay Rosalinda, Isuga, may 102 ka mga baboy nga na-record na patay sa barangay. Ang mga baboy sa ilang lugar ang makonsumo lamang sa ilang lugar kag hindi na sila makapagwa pa sang baboy. Hindi man sila makapasulod sang mga baboy sunod sa kay Isuga. Kung may ihaw nga ginapatigayon, dapat may tiglawas gikan sa City Veterinary Office para man mapasiguro nga ang baboy safe kag fit for consumption. Sa adig sa resulta sang sampling sunod sa kay Isuga, nagapabilin nga ASF free ang ilang nga barangay. Samtang nagadagdag naman sa 220 pesos kada kilo ang baboy sa merkado sang Baguio City. Sunod sa mga manugbaligya, sa tuanay 300 pesos ang kada kilo. Pag diri ang mga baboy diri lang gid i-consume sa diri sa amon barangay, so hindi pwede ipagwa ang baboy, hindi man pwede kami makapasulod diri sang baboy. So amon na ang ginahimo sa border control. So kung mag-ihaw kami sang baboy, ang directive is ang staff mismo sa City Veterinarian Office sa Bago mo ang maihaw sang baboy, inspection no ng internal organs. In fact, kinakuhaan nila picture nga ang picture ginapadala sa kay Dr. Torres for him to confirm kung inibilang baboy is fit for human consumption o kung hindi na. Sa number 2, Provincial Veterinary Office sa karon ang nag-validate sang swine deaths. Sunod kay Dr. Ryan Hanoya, nga karon nagapungko OYC sa Provincial Veterinary Office, ang 2,421 nga damlag pag-report swine deaths indi tanan tugas ang hog cholera. Mayara ang iban nga cause of death pneumonia, may heat stroke man. May nagdugang pagid nga swine deaths nga na-report karon pero as of press time, ini ang gina-consolidate pa. Patag ni Hanoya, mataas gid man ang hog cholera cases pero importante nga mapatud-anay ang swine deaths antes pa man sila maka-consider sang hog cholera outbreak declaration. Sunod sa iya, isa sa epekto sang hog cholera outbreak declaration kung matigayon amo nga ang mga local government units ang makagamit sang calamity fund. Ang Provincial Veterinary Office kag Department of Agriculture amo ang sarang makadeclare sang cholera outbreak suno kay Hanoya. Paday naman ang random blood sampling sa mga apektado nga LGU. Sa sining mga areas, pwede na siya actually, gina-consider na siya, pwede na siya ma-consider outbreak, but gina-consolidate na kita na ang data sa distribution sa mga barangays lang affected. Kasi ito, nakataas isang iyang actually subong. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod City gideklarar na nga insurgency-free. Otoridad nagapasalig sang malinong nga piniliay para sa barangay kag SK elections. May report si Nico Delphi. Kabahin sa pagbabaskog sang kampanya angot sa peace and order, ginpermahan na sang katapos ang Regional Joint Security Coordinating Center nga ginatapuan sang kapulisan, Army kag Coast Guard ang pagdeklarar sa Bacolod City bilang insurgency-free. Suno kay Police Brigadier General Archival Macala, Officer in Charge ng Police Regional Office 6, ang joint resolution kabahin sa pagpanghanda para sa naghilapit nga barangay kag SK elections. Nagakasuyoran man suno sa iya nga napaiway na sa syudad ang mga illegal nga hilikoton sang communist terrorist groups pareho sang pagpangilkil. And also the that aspect considering that
the election is fast approaching. So tinatakil din natin ito, ma'am, so that dito sa Western Visayas there will be no killings and casualties. Yung mga politikos at ang mga would-be politicians who want to run. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, pinaagi sa joint resolution sang RJSCC, mangindako ini nga bulig sa pagpasanyog sang turismo, kag sa handom sang syudad nga mangin super city. We're here to make Bacolod a super city, no? And in order to be a super city, our city has to be safe. It has to have peace and order nga assured ang aton investors, ang aton nga mga tourists, not only the residents. And with that, it will promote tourism. It will promote also, as you said, manog election. So, well, if you look at it, ang aton nga worry nga kung may mga violence and crime that will be going on, malesen. Definitely, basically wala because of this declaration. Samtang paday naman, niya gina-monitor sang katapo sang RJSCC ang pila pa ka mga lugar sa probinsya sang Negros Occidental nga ginakabig election hotspots, kabahin diri mga nabukid nga mga kabarangayan nga may reported presence sang rebelde. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sininga weekend. Nagahingagaw ka pa bala sa summer season, wala ka pa nakapabaybay, pwede ka pa makahingagaw. Mga isa ka oras nga bangka ride hali sa Pulupandaan, malapot ang ingay isla. Private island pero pwede magpaligo sa baybay. Wala sang entrance fee pero pabayad lang para sa cottage kag sarang mo na ma-enjoy ang ining sandbar kag maligo sa dagat. Kadtuatan ni Boss sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Rescuer, lifesaver, emergency responders ang tawag sa mga modern heroes nga nangin sa laligan naton sa tiun sa pandemic. Pila sa ila, nalisdan man sa kapamilya tugas sa balatian, pero tubtub karon may pila sa aton nga mga frontliners ang padayon nga nagarisgo kag pagserbisyo sa mga pumuluyo. Aton kinalahon nagkatapos ang emergency medical team sa City Disaster Risk Reduction Management Unit sa Baganihan sa Sunday. Barb, hindi lang sa Negros may mga matahong nga lugar, kundi mismo sagwa lang sa Negros, kung mo para pwede ma-explore ng mga lugar. Western Visayas, Lumig, ha? Ibuton ka na, guro ay. Kag siyempre, Barb, pasalamat kita sa aton nga mga frontliners halin pa sa pandemic, tugtog sa karon nga panayon nga nagaservisyo. May nga, ano na iya, hindi lang na iya regular nga effort ang ginapatigayon nila, ya. Kay even sometimes, no, sa expense na sa mga family. Kaagamay itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkarabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subado. Happy weekend!